Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar. Wani pagkili sa Adagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggaw. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga tao ang hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Jani, ikaw na. Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras sa Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning, mga ka-aksyon. Johnny Tango rides again. Makaupod yung aksyon Red Salgado. Siyempre mga ka-aksyon, isa ka oras ng programa nga magapabukaw sa inyo. Magahatag enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. O yari na mga ka-aksyon, Johnny Tango rides again. Good morning. Ay syempre, sumukaan daw mga ka-aksyon na Domingo na naman. Pag-istoryahan na naman nato na mga ka-aksyon. Ang mga natabo sa tuanay. Iniha sa kasaysayan sa Pilipinas. Kag bilog man nga kalibutan. O galing sa mga tao na nakabayaan sa pag-imuon nga importante. Bugtaw na kamo na bugtaw na. Dakpa ng balde, habon kamo, kag maligo. Dapat mga ka-aksyon i-prove again every day that Filipino time is always on time. Dapat di late, Dapat yung mga ka-aksyon ang alas 6 ang aga, di pwede nga ang alas 6, alas 10 ang aga, di ba? Kaya basi mula sa hulat-hulat mga ka-aksyon, ginhambalan nyo ka matabo, dira sa muna nga oras. Sa imo dira nga pagka-late nga abot, dira pa sa madengge. So anyway, sa liwat isa kabayong aga sa mga vendors nato dira sa diiman nga merkado diri syudad sa Bacolod. Kag sa malabutan sang aton nga waragwagan or pagwaragwag subong aga. Diri sa Aksyon Radio Bacolod. Subong adlaw mga ka-aksyon, di ba? It's November 14, 2021. Dosan ulo nagsugod tong tigkalalag, no? Tapos na kag sa buwas mga ka-aksyon. Tunga na sang bulan sang Nobyembre. Wow! Kadasig, no? Dusang san ulan to bala nga nakita mo siya sa waiting shed. Subong ex mo na siya, di ba? Nakita mo pa lang siya. Nagpangaluyag siya pagkatapos naging kamo, pagkatapos ex mo siya. Anyway, di ba, buwas mga ka-aksyon, it's November 15, 2021. Iga pa idalom sang National IATF ang syudad sa Bacolod sa Alert Level 2. Pag hindi mga ka-aksyon magasugod na Nobyembre 15 hasta Nobyembre 30 tuiga 2021, di ba?
So, kamay tani yung mga kaksyon nga dito pagkalipatan na sundon tagid pirmi ang ginapatuman sang aton nga local government unit or sang nasyonal, di ba? Ang physical distancing, pagsuksok sang face mask. Kaya basi malipat kita mga kaksyon na kagagulpin na naman nga magatimbuok ang numero sa nagpositibo sa COVID-19, di ba? Remember, laging nasa huli ang pagsisisi mga kaksyon. Ay kumutahuhay na kita. Basi sa huli, di ba? I-allow na mga kabataan. Basi bala magbalik na naman kita sa sugod. Observe tagid perme, okay? Ang insakto nga physical distancing, pag-disinfect sa aton mga kamot, kag syempre ang aton nga face mask, di ba? Basi malipat kita ha. Harap mo si COVID-19. Ay kubong nagapalapit ng eleksyon. Meeting diri, meeting dito, di ba? Basi malipat kita ha. Harap pa si COVID-19. So anyway, mga kaksyon, para pag-istoryahan ang aton nga history sa mga adlaw, which is November 14, ha, mga kaksyon. Hindi naman siya tuig 1875. Masilig naton nga siya ang pinakabata nga general kag pinakaisog mga kaksyon. Ang iba niya nga mga general, di ba? Except siguro masilig naton sa kay Supremo Andres Bonifacio, di ba? Pero sa idalom ni Emilio Aguinaldo mga kaaksyon, siya ang masilig naton nga maisog. Siya ang nangin maayo nga modelo, di ba? Isog man ining si General Antonio Luna. Pero mga kaaksyon, sa pinakahubin, siya ang masilig naton nga pinakaisog, di ba? Pinakaisog, pinakaalam, galing iti mga kaaksyon, tungod man sang pagtakwil, inabalang may ara man sa mga Pilipino nga nagasuporta sa mga Amerikano, di ba? Kumbaga pa do informant, do intel siya mga kaaksyon, kaya do kabudlay na siya perdihon eh. Kaya masilig naton nga kung rubo-rubo, yawa na gini siya mga kaaksyon. O galing iti, tungod man sa nga kabaylo sang kwarta, nakahatag sa impormasyon, naging rason man mga kaaksyon, kung nga ini siya ang napatay, di ba? Kumbaga pa, siya ang ginlipot. So mga kaaksyon, November 14, tuig 1875, ginbunag si Gregorio del Pilar. So, ari na, sa mga nagkakape-kape, dira mga kaaksyon, yari na ang palaman o ang pari sa imo, dira kakape, ha? Kaya basi nalipat ka na bala? Kung sino ining si General Gregorio del Pilar. At least marikol ta mga kaaksyon sa mga aga, ha? Makabugtaw ka, kag madumduman mo. Oo! Ginlecture na sa una sa kamon nga maestro, galing ko, wala ko na mati. Ano, abi kinatulala ko sa akon nga crush mo lang nga classmate ko. Why ko nakapamati? So mga kaaksyon, si Gregorio del Pilar ang isa sa pinakabata nga general sa nga Philippine Revolutionary Army gani kapag away sa panahon sa nga Philippine-American War nga naglawig sa nga 3 ka tuig. So ini siya mga kaaksyon, Pebrero 4 tuig 1899 hasta July 2 tuig 1902. Siya ang ginbunag sa Bulacan sadtong 1875 sang iya ginikana na sanday Fernando del Pilar kag Felipa Sempio. Si Del Pilar mga kaaksyon, ang una nga nag-eskwela kay maestro di La San Jose, kag pagkatapos mga kaaksyon, nagpadayon sa eskwelahan ni Pedro Serrano Lactao. Nag-eskwela siya mga kaaksyon sa Ateneo Municipal de Manila sadtong 1880, kag nag-istra sa balay sa iya nga tiyo na si Jodato Arellano, kung sa diin mga kaaksyon, gintukod ang ginatawag naton nga katipunan.
Sa hubin nga paminsaron mga kaksyon, siya ang nagbaton sang obra ha, nga mangin minsahero. So muna, siya ang naging messenger sang mga propagandista. Amo nang delikado diri nga obra mga kaksyon. Kay tituon masiligta nga gadbit-bit ka lang dira sa nga sulat. Dalon mo to sa piyak nga bukid. Kung ikaw diri ang mga kaksyon ang madakpan sa mga checkpoint, di ba? Di usually nga katabo diri sa Pilipinas siya. Ang checkpoint mga kaksyon makita mo na sa dalan, di ba? Inabala nga nagamotor ka bala may ayar ka single nga motor. Pagkakita mo to sa unhan nga may ara sa LTO, before sina mga kaksyon, damo-damo sa mga motorsiklo nga nakaparada nga nagapundo, di ba? Ay kalamanan sa ila kung hindi expire ang ila nga ORCR, expire ang ila nga driver's license, di ba? Gapila sila ang magpadayon sa sa pagpadalagan sa motor nila kung makahali na ang LTO or HPG, di ba? So muna, por galing isang una mga kaksyon, hindi mo na sila makita. Kag isa pa, kalabanan sa mga tao sa una nagalakat, sorpresahon ka lang sa mga Amerikano, kag pamangkuton, kung diin ka makanto, kag kapkapan ikaw na. Ipagkapkap dira sa imo, may ara ka dira siyang sulat, agin padala sa imo, kadulong mo to sa piya ka lugar. Pag ina makita, dakop ka na kay ti, minsahero ka mo, messenger ka, ti, balda ka mga priso kayo, no? So, amo na, kaya isaban sa ginapatihan nila nga ikaw, parte man sang rebellion nga nag-exist sa tuanay. So, amo na mga kaksyon, nga, kung nga, masiling naton nga, delikado ini nga obra, kung ikaw isa ka messenger, or messenger ikaw, sang mga propagandista. Kung kabalo kung pilang sweldo tuanay, di ba? Kalikit isang una, wala pa sang SSS, wala pa sang PhilHealth, wala, pero pag-ibig, guro nga literal, may ara guro, di ba? Pero pag-ibig nga housing, wala pa siguro, no? So, muna mga kakson, delikado sa una, pag ikaw ang nangina messenger, madamo tuod siyang nag-offer siya nga, sige, ikaw maging messenger, amo nang himuon mo, pila pa ka mga kampo sa Amerikano, magyan mo, antes ka makalabot dito. Doka amo na bala, no? Madamo siyang nakulbaan, kag hindi gusto nga mangina minsahero. So amo na iniya si Gregorio del Pilar sa hubin nga paminsaron siya ang wala nagduwa-duwa. Ginbato niya ang obra. Bulan sang Marso mga kaaksyon, tuig 1896, nakagraduate siya sa Ateneo sa kurso nga Bachelor of Arts. Nagplano patani siya ka magtudlo sa mga estudyante, ha? Galing kay nagsugod na ang revolusyon. Sa hubin nga edad mga kaaksyon, siya ang nag-upod sa katipunan, nangin leader sa mga katipunero kag nag-isa, ha? Sa kay Colonel Vicente Enriquez, kung sa diin siya ang nakipag-away kag bunga sang pagsalbar sa iban pa nga mga revolusyonaryong Pilipino. Gindeklara siya or ginproklama nga maging tiniente sa edad nga 19 anyos. Imagine bala mga kaksyon, pirti ka isog sa kay Gregorio del Pilar at the age of 19, siya na ang nanging tiniente. Basta magsilay ka mo, kay jutay mo to sila bisang una. Di ba? Jutay mo to sila sa una. Kag pagkatapos, wala naman bisang ibanda ka mga tao nga pwede di ba? Magtindog dira kay kalamanan sa mga tao na hadlok man. Amo na kun nga nangin general siya. Amo na 19 anyos pa lang siya kating iban mga upo, di ba? Si 16 anyos, di ba? So it's not makakaksyon, ha? Imagine bala, sa kadamo sa inyong kontra, kompleto pa siya armas, biskan diin ka dira magkanto ka lugar, may ara sa mga checkpoint, talagang hindi mo lang makita. Pero despite sa iya nga edad mga kaksyon, siya ang wala mahadlok sa mga Amerikano. Amo na ginatawag naton nga kaisog ni Gregorio del Pilar sa edad nga 19 anyos. Ginhimo siya nga general sa isa ka brigada sa edad nga 22 anyos.
Ang pagsalakay niya sa paumbong Bulacan kag Kingwa, subong nga Plaridel, Bulacan, ang nagpasikat pagin sa iya. Napabilib niya si General Emilio Aguinaldo, rason ko nga agin promoto sa anay, nga maging tenyente. Kung sa diin, naging malaya ang probinsya sang mapatay mga kaaksyon si Antonio Luna, si Del Pilar ang nagbulos sa posisyon sa gamay nga kausa ni Aguinaldo. Sa ginsulong sa mga Amerikano ang pasong tirad sa December 2 tuig 1899 mga kaaksyon, nagpabilin siya para atubangon ang mga kontra para makapalagyo si General Aguinaldo sa mga Amerikano. So, ginatawag ining si Gregorio del Pilar mga kaaksyon bilang si Goyong inabalang batang general. So, para pa sidunggan mga kaaksyon para hindi malipatan ang iyang nabulig para malabot sa mga Pilipino ang ginatawag naton nga freedom or kalayaan mga kaaksyon. Ang Fort del Pilar, balay sa Philippine Military Academy sa Baguio, ang ginpangalan sa iya. Amuna ang Fort del Pilar. Tuig 1944 mga kaaksyon, ang Japanese-sponsored Philippine Republic ni Presidente Jose P. Laurel ang nagpagwa sang Tirad Pass Medal iniya bilang pagdumdum sang gyera kag sakripisyo ni Del Pilar. Ang Del Pilar Award mga kaaksyon ang ginahatag para kilalahon ang serbisyo sa Laurel government sa tiyempo nga ginukupa sa mga Hapon ang Pilipinas. Ang kontraya mga kaaksyon ni Del Pilar amo ang mga Amerikano. Napatay si Del Pilar tungod sa mga Amerikano. Di ba ang Amerikano kag mga Hapon kontrahanay, di ba? Sa World War II. Sa amo na kati, piliyon tadi ang mga nagkalamatay, Kag amo na yung brahon award para sa mga Pilipino, para mga Pilipino i-hate nila ang mga Hapon, di ba? O mga Amerikano. So amo na, gatong para at kumbaga pa daw, mag-switch bala o din naman mag-tutok ang mga paminsyaron sa mga Pilipino sa tuanay. Ari mga kaaksyon, tuig 1955, ang Banwa sa Concepcion, Ilocos Sur, kung sa diina natabo ang Tirad Pass Battle, ang ginpangalanan nga Gregorio del Pilar bilang pasidungog sa iya. Tuig 2011 mga kaaksyon, ang pinakabago nga vessel sa Philippine Navy, BRP Gregorio del Pilar ang ginpangalan man sa iya. So amo na, antes siya napatay mga kaaksyon, amo to ginpauna ni si Emilio Aguinaldo. Nagambal siya nga, boss, ikaw lang to anay, di ba? Ikaw to palagyo. Ako di bahala nga magpugong, di ba? Sa mga Amerikano nga nagasalakay sa aton para ikaw makapalagyo, nan. Ako di bahala, nan. So amo ni, kung nga agin tawag siya, o naghambal sa iya si Emilio Aguinaldo nga maghalong kagoyong. Kaya muna, siya ang nagtubang to sa mga Amerikano nga nag-aatake sa ila. Ang girahay ang naglawig sang 6 ka oras mga kaaksyon. Tungod sang padayon nga pag-atake sa mga Amerikano sa ilang nga depensa, nangin rason sang temprano nga pagkamatay ni Del Pilar sang siya ang maigo sa liog. So amo na, damo naghambal nga si Del Pilar mga kaaksyon ang naigo sa likod, naigo sa iya nga ulo, but according sa aton mga historians, ang naging rason sa iya pagkamatay kundi siya ang naigo iya sang bala diri sa iya nga liog nan. Sa 60 ka mga soldado nga nakalinya sa depensa mga kaaksyon, 8 lang ang nabilin nga buhi sa ila. So matapos ang giyera, ginkuha sa mga Amerikano ang mga gamit ni Del Pilar bilang war trophies. Upod na diri ang iya panyo nga may burda nga Dolores. Picture sa bata nga babayi kag ang iya nga diary. So muna mga kaaksyon, ang aton nga batang general o si Goyong, si General Gregorio del Pilar. So
So, mga kaaksyon, ang aton nga history or ang aton nga unang nga history sa buong adlaw. Standby ka mo mga kaaksyon because sa aton nga mga pagbalik, ini ang may ara pasang sugpon. Diri sa aton nga programa, Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Good morning, mga kaaksyon. Nagabalik kita sa liwat sa aton nga Johnny Tango rides again. And this time, magatamyaw kita sa mga nagkomento sa aton nga Facebook Live. So anyway, mga kaaksyon, do not forget to like and share ang aton nga Facebook Live. Kung may ara ka mo dira sa gusto nga tamyawon, magkomento lang ka mo diri sa aton nga Facebook Live. Alright? So ang pinakauna nga nagbugtaw, kag nag-view, kag nag-comment, kag nag-share, wala sang liwan kundi si Meleli Oligo. Good morning! Aga pa'y nagabugtaw, ano? So, good morning dira, pangapay na Meleli Oligo. Pangapi kita para madula ang tuyo sa atong galawas. Good morning! Action Red Lodi. Good morning man, Meleli Oligo. Kag malada ka pagkapi-kapi, ha? Elvira Hilogo or Gilogo, di ba? Good morning, Action Red, watching from Ferville, Pahanukoy, madamo giga salamat. Good morning dira sa imo, Madam Elvira, ha? Mileli Oligo, Tamia Olihog, Ma'am Vanessa Starmayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Aga man yung nagabugtaw. Except siguro sa kay Madam Starmayo, di ba? Kay wala pa siya gabugtaw because sa ila to, I guess, gabi, no? So anyway, good morning, Jacqueline Marino. Good morning da sa mga anak ko sa Boulevard Barangay 13. Nga nagapamati sa Johnny Tango. Madamo ka salamat. Ari pariente ko, aga man nagabugtaw. Erlinda Salgado. Good morning dira sa inyo sa may magsungay, Pampadula tuyo, mainit nga kape. Kag syempre, parisanta sa nga malunggay pandesal. Florencia Villacampa. Good morning, Action Red. Watching live diri sa La Union. Madamo nga salamat and have a blessed Sunday. Sa imo man, Florencia Villacampa. Kimberly Navarro. Mayong aga, Action Red. Monitor na kami diri sa may Kabuyaw City, Laguna. Tamyaw ko lang diri sa Sumag, Perar Family, kag Family Mercado. Madamo nga salamat. Charlene Antonio. Mayong aga, Action Radio. Tani, matawgan man ko pamasko. Sige, actually, ginabunot-bunot na naton So, kung gusto man naton, tani nga magdaog tanan, po galing kiti, gusto taman i-share man ang blessings, diba? So, amo na. Sige, padayon na nga pagpamati, diri kag pag-follow sa Action Radio Bacolod. Wala kita kabalo, basi buwas, diba? Or masunod ng mga inadlaw. Lester Benitez, Hambalya, good morning, Action Red. Have a good Sunday and God bless. Watching from Auckland, New Zealand. Good morning po sa imo, Lester Ray Benitez. Raymar Suato Imperial. Good morning, Action Red. Watching live from Phoenix, Arizona, USA. Regards to Apalo and Imperial family and to my one and only sweetie, Paulo Palo of Bacolod City. God bless you always. Thank you so much, Raymar Suato Imperial. Kag, syempre, ari liwat, Meleli Oligo. Pinakasadya nga programa sa Action Radio is Johnny Tango with Happy Person Red Salgado. Wow! Lodi nga tao. Lodi taman ka. Okay, Boss Meleli Oligo. Good morning dira sa imo sa liwat. Rochelle Matandak. Good morning, Action Red. Bailin Tadja. Watching from Kuwait. Patamyaw po sa Family Tadja. Kag Espiritu Family. Good morning, Ari, Jinky Dialagdon, Bugtaw, hindi, actually USA, no? Bugtaw na sila kagina, pamanugtulog na. Jinky Dialagdon, have a blessed Sunday, Action Kagawad Red, and Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, and Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Meleli Oligo, Michael June P. Season, Lily King of UK, Raymar Suwatu, Imperial Alma, Oligon, and all the members of my family dira sa may Barangay Pandanon, DSB, madamo nga salamat. Thank you, Jinky Dilangdon. Mga kaaksyon, magabalik kita, tutok lang diri sa atong programa, Johnny Tango Rides Again.
ka-aksyon, kamusta ihapon na katutok sa atong programa Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras ka programa mga ka-aksyon nga magapabukaw sa inyo, magahatag enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. Well, this time mga ka-aksyon, para ihatag sa aton diri ang update kung anong gakalatabo diri sa Bacolod, and at the same time, probinsya sa Negros Occidental, aton makaupod sa mga aga mga ka-aksyon, Aksyon Marlon Genovea. Good morning, Aksyon Marlon. Aksyon Red, good morning sa ato sa mga ka-aksyon. Bao sabong aga ho. Nagalibot-libot kami dali sa may area nga downtown Aksyon Red. Ang pag-istorya sa mga tao dahil bala nagpulo pamati kami dahil sa mga kapihan bla. Yes. Updates politika gid. Ating mo gina. Kung baga pa yung Aksyon Marlon, wala pa yung makagwa sa newspaper, wala pa makagwa sa Facebook, ano? Gagwa na niya nga balita sa kapihan, di ba? Ang amo sa rin nga natalupang na rin aksyon na ninyo, galungo. Abaw O, hindi sila aksyon red ka insindi kung anong katabo sa update sa politika sa bayan sang nasyonal. Ati, no? sa Vice Presidente, ginigur Aksyon Marlon mo. Kag ang presidente, istoryahan man eh. Pero ikaw ba Aksyon Marlon, nagapati kang mabunggo anay, giman ang bata kag amay? Aragid. Galing kayo sa ikadua posisyon sa Vice President. Oo, di ba? Kumbaga pa daw, history na matabo ko ni kaso, giman nga matabo, no? History gini nga. Di man, amon aksyon na rin ang napatian namon dere, ang grabe nga strategy. Hindi man gimmick, pero strategy. May Yes. plano sa ulihi bilakson na red nga ang matabo, kamo na eh, waon gapon pusto. Anyway, dari sa may downtown area sang surat sang Bacolod Aksyon Red pulo pasiplat kami dari sa may area sang Luzuriaga. Amo ning oras Aksyon Red same gyapon no. May mga salakyan dari nga kita namon way nagid man sang ining barrier nga natawag bla. Way nagid man sang ining plastic barrier, no? May ara nakita kami dari kina Isak Bilog sang pinamangkot namon silingya hindi gusto ng operator ng kakason. Siya driver gusto kakason ng barrier, pero ang iya sa nga ang tagiya Blackson Red hindi gusto anay nga kakason. May kinahulat nga ining order bala. Yes. Babawgid silingya ang tagiya sa salakyan nga ginadala ko. Ginhambala ko nga way pa kuno sa orgas babaw. Amo ni kinagiging punuhan namon diri sa mga area sa downtown ho. Pero bala na sunod nga mga kuna nga mga salakyan way na sang barrier. Nga nakita namon diri sa area sang dalan sang Luzuriaga, diga palikod diri sa mga area sang Plaza Publica. Ang kalaban nga nagabiyayak so amo ni punta tay ang area sang barangay Tangob kag ang sabahin sang Singka Aksyon Red. Napiran taman nga dali ang gabi kumpara sa adlaw, no? Alas 5 pa lang tulog na nibla. Yo, tiyo mo na. Alas 5:30. Pero subong alas 5:30 kagahon sulo sa naaw na, no? Amo nang hambal sang migo ko nagligad nga basta Aksyon Marlon basta kasunod sa dobla sa November, December nagtemprano kuno ang gabi, no? Kag nagatemprano man ang pagbutlak sa adlaw. Amo na kuno hambal nila. Kita to subong son na rin doon nagkasulo sa naaw na. Ang tiyempo subong kun makita naton based sa sitwasyon sang langit. Mayo ginakson red, no? Hindi siguro wise ang indikasyon nga magatupa ang ulan.
kay way man sa nagaporma nga galom mo, no? Kung makita naton, aran na action red ang silak pala sang adlaw, naghana na pagkita, no? Kay makita man naton, diri sa area nga nabukid nga portion action red. Kabay pa tani, action Marlon nga hindi tani pag palidon sang hangin ang mga galom, no? Kabag tipon, wala kabag ulan, kati mga tao subong manglaba eh. Correct. Kana ng Laba Day, basta Domingo. Amo na naguro pagwa dayon action Marlon ni Gloria Labandera, no? Domingo. Nan. Pwede man na Glorio. Glorio Labandero. Amo na ba sila daton nga under kuno sa ilang nga mga asawa eh. Glorio Labandero. Ay, di man. Sorry. Sa una pa na mo, kinang nagapanglaba nga lalaki. Oo. Habalon nga under. Oo. Yeah. Subong way na na yan. Wala na. Ay na na yan, oo. Kung ano kaya subong, kung kabalo kaya nga lalaki nga manglaba, hero ka subong yan. Di ba? Pero, tapos sa kasawa, tulad to sa madjongan, do kamo na bala, no? Kanan. Ang kaso actually sang COVID-19, mayo nga development kay sige-sige sa bahin sa mga probinsya nga level, nagasige-sige ang pagganubo kay ara na lang kita sa bahin sang 1,078 na lang. Hundreds, 600 ang nagabuhin mo. Kada adlaw sa bahin sang probinsya. Kinasigaho makinaloma naton. Ang next sining pagwa sang resulta hindi na maglabot sa 1,000, no? Ay 1,078 subong kadako sang pagabuhin mga sobra is tagato Saxon red, no? Wow. Ito kaya may ara sa lugar nga kapatay pero ang ato sining nalantaw dere kadako bala sang buhin kada adlaw. Kung isip-isipon tarang hundreds ang nagabuhin, isip-isipon tarang sunred pagkaabot sa bulan sang December, base kung malabot na ang double digit na lang, no? Amo na ginapaabot naton. Kabay patanik si Marlon. Double digit, sa bayan sang probinsya ka level, mana sunred sa bayan sang syudad sang Bacolod, para at least pagka Kulo Christmas party man eh. Oh, lapit na daan December. Ni ba, no? Edo ka law ay man action Marlon kung daw di mo gid ma-feel bala Christmas party ko naka-movie naka-virtual bala. Do lain gid yang face to face sa Christmas party, di ba? Di ba, no? Nagmanula ng virtual ang kasal eh. Ate o. May virtual ang kasal mo ng likat mo. Ate o. Ang ilang kumbaga pa ang judge bi ano or ang pare dira ato sa simbahan bi or ato sa courting judge. Ti ang ginkasal ti ara sa ilang balay no. Di ba? Kag grabe ta, i-imagine mo lang sa red. Pagkasal virtual. Ang kiss the bride bla. At budlay. Kung bulagay sila ti haloka ng cellphone ni no. Ang bulagay sila virtual man eh. Aba, kasandiya. Una, sa nga rin kay gasig-gasig ang pagganubo sang kaso. Sa nga COVID-19, dari sa Negros Occidental kagsabay sudad sang Bacolod. Yes. Report gikan sa patrol with action Nino Bugina, Action na Marlon Zerwaya. Una sa palitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Matapong salamat, Action Marlon Hinovea sa pinakauling hidriga update sa syudad sa Bacolod, kagilog ang probinsya sa Negros Occidental. Amo na mga ka-action na naging viral nga balita kagapon, ano? Ining pagbungguanay sa nga bata kag sang iya nga amay, di ba? Sa pagkabisi presidente. Naglibog ang ulo sa mga tao po kala kita pag-isyente sa iba na perte kagwapo nga strategy. Imagine mo lang mga ka-action, ano? So, depende na sa inyo kung paano nyo insindihon na ang kakatabo sa mga politika nasyonal diri sa Pilipinas. Eh di wow!
Amo ni masilig naton nga after 10 years, after 20 years mga kaaksyon kung ikaw ang magabalik naman sa nakaliga na para masaho ng history sa Pilipinas ikaw ang makayuhom mga kaaksyon. Ano yung switching, di ba? Kasi wala pa ni matabuan kung sino yung nag-file sa kandidasiya. Alin sa sugod, napakanto sa ulihi, nga nag-inisipay na sa boto, siya man sa gihapon, mga kaaksyon. Galing kasubog yung mga kaaksyon na nag-uso na ang mga switching, di ba? Which is masilig daton nga strategy. So, amo na. So anyway, saliwat ko kamo dira may aras sa gusto ka tamyawon. I-comment lang diri sa atong Facebook Live mga kaaksyon sa aton nga Johnny Tango Rides Again na programa. Anyway, ariya tagaan ta lang sa tiyempo. Good morning sa liwat sa kay Alex Fuentes. Nga aga pa nagpamati sa atong programa. Madamo kasalamat Alex Fuentes. Sumugman, happy blessed Sunday sa kay Raymar Suwato Imperial. Madamo kasalamat. Kag hambal ni Jinky Dialagdo na utod kagina because nagbalik kita Jinky Dialagdo hambal ya greet lang Mama Lolit Dialagdo na Papa Joe Aldrich John Apil Aljon Apil Jen Dialagdo na Grazel May Villar kag tanan nga miyembro sa pamilya Refuela. Mayong aga dire sa inyo Dialagdo na Toreno of DSB from Arizona, USA. Madamo nga salamat Jinky Dialagdo. And of course sa kay Martin Aliling, isa man sa aton nga mga followers ang aton nga mga programa diri sa Action Radio Bacolod. Good morning. Si Martin Aliling aragili sa Imos, Cavite. Mayong aga Antonio Cervantes, mayong aga Action Red. Listening lang ko diri. Greet lang ang mga utod ko sa Purok. Bro, di ba? Brody Sumag, si Lorna Caglino Cervantes. Barrio Garay, mayong aga Action Red Monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Thank you so much. Dan Saberia, mayong aga Action Johnny Tango, kapinata watching diri sa may Sumag. Madamo kasalamat, Dan Saberia. Jacqueline Marinio, good morning from Maynila. Balot Tondo, mayong aga YK Barrientos, mayong aga Action Red, watching live, shout out lang sa family Barrientos sa Bago City. God bless Action Radio. Rochelle Fulgencio Susana, mayong aga Action Johnny, monitor lang kami diri sa may Pandanon DSB. Happy Sunday and God bless. Ano ka na mo sumog sa aton nga mga nag-comment diri sa DSB So madamo ka salamat dira sa mga taga DSB. Bileli Oligo, monitor lang diri sa Mambulak Siray, Kagawa Timay kag Moneta Lubaton. Jerel Gadudo and John Serna. Athia Kim Eriman, mayong aga sir, have a blessed Sunday. Same to you Athia Kim Eriman. Mark Galeto Dokto, mayong aga po. Good morning. Mila Feliciano, mayong aga Johnny Tago watching or nagatanaw ko nag-view kami diri sa may Cavite, palihog lang tamyaw Dilag and Lingaya or Lingaya family sa Talisay Silay. Ari bugtaw ng aton diri nga friend Madam Star Mayo. Hello Action Red. Howdy. Okay. Hope you're doing well and enjoy your weekend from Doc and I of Mayo Clinic dra sa Minnesota. Okay, thank you so much Madam Star Mayo. Good morning dra sa inyo Actually nag-comment naman din gani bugtaw of course diba kay gabi sa ila. Ila ni Jinky Dialagdon. Madam Jinky, good morning man dra sa inyo Estela Pahilanga Cesar. Good morning sir. Yun. So agad mga ka-action, may comment ka mo dira. Don't forget to like and share ang aton nga Facebook Live para sa aton nga Johnny Tango Rides Again na programa. So anyway mga ka-action, para balikan ang aton nga history. Kagaina ginsugda naton, di ba? Sa kay Goyong or ang Batang General Gregorio del Pilar mga ka-action. Pero kabalo ka mo mga ka-action nga sa tuanay, depende naman sa paghangop nyo, di ba? Kasi may naghahambal naman, nga kuno tiyempo sang Marcelo, wala kuno sang salvage. Pero may arang ba naghahambal, gadamo-damo kuno sang biktima sang salvage sa tong panahon sang Marcelo. Daw di mo pala maintindihan, di ba? Kung sino gibra naghambal sang matuod, nga may madamo sang biktima sa salvage, may ara man nga jutay lang, kasi mo
ni mga pasaway nga mga tao, no? Sa itong tiyempo sa Marcelo, di ba? Sa idalom sa administrasyon na Ferdinand Marcos na. So, mo na mga kaksyon, sino yung malaghambal sa matuod? Pero mga kaksyon, isa man sa masiling natin kung nga nanging biktima, itigin pakigbato ang karapatan sa mga empleyado. Pero ini mga kaksyon, tiyempo na ni Presidente Cory Aquino. Kaya man ini mga kaksyon, natabo, di ba, tuig 1986. Kag nagpungko o nagsugod bilang presidente sa Pilipinas, ang anay presidente nga nagtaliwa na Cory Aquino, Pebrero 25 tuig 1986. Kag ang nagbutang sa iya mga kaksyon, amo ang People Power Revolution. Madamo sa mga tao na nag-gather sa dalan. Kag naging rason man sa di ba nagtawag to si anay presidente mga nagtaliwan Ferdinand Marcos sa Estados Unidos. Kag ginambalansa siguro it's time na kag tapos na guro ang imong pagka-presidente. Kag kinanglanon mo na nga magpanaog. Amo nang hambal man sa mga Pilipino sa tuanay. Nga gin-advise sa iya sa di ba senador ang iban pa mga opisyales ng Estados Unidos. So, ini siya mga kaksyon, November 14, 1986, sa panahon na ni Corazon Aquino o ni anay presidente nga nagtaliwan Cory Aquino. Nakitaan mga kaksyon ang bangkay nanday Rolando Olalia kag Leonard Alayay dito yung mga kaksyon sa Metro Manila. So, pratagaan ka mo sa impormasyon kung sino ining si Ka Lando. Kung sino ini si attorney kati abogado man sa mga kaksyon Kung sino ining si attorney Rolando Ka Lando Olalia. Si Rolando Ka Lando Olalia mga kaksyon ang isa ka abogado. Hipuson ka nga mahuloy-on nga tao kung imo sa tulukon mga kaksyon suli sa niya katabo sa iya nga kabuhi. Kaya manti mabugat ang pagtinguha niya sa politika mga kaksyon. So mahilig ini siya nga magabulig sa mga tao, labi na gid sa mga empleyado nga ginaabuso. Kumbaga pa daw labor union. Amo ni ang ginaitrahan niya ni Attorney Rolando Ka Lando Olalia. Sa panahon nga siya ang ginpatay mga kaksyon, siya ang maalam nga leader sa mga trabahante. Manggagawa nga may dako nga responsibilidad o papel sa paghimo sang grupo nga anti-Marcos. High school pa lamang siya sa magsugod na ini nga mag-ubra ini sa tuig 1958 nga na-intra siya sa bag-o nga gintukod nga National Federation of Labor Unions o ginatawag naton nga NAFLO. Ini man ang pag-encourage sa iya nga amaya nga kilalaman nga leader sa mga trabahante. Hindi naman siya si Bert Olalia. Tuig 1962 mga kaksyon, ginpanghunahan niya ang welga sa Delta Manufacturing sa Pasig nga nagresulta sa iya nga pagkapriso. Samtang nag-eskwela ini sa kolehiyo, nag-intraman siya sa mga kabataang makabayan o ginatawag naton nga KM. Nagbulig sa pagbuo sa kada grupo sa mga eskwelahan sa Maynila. Nagbulig man siya sa pag-organisa sa mga trabahante sa idalom sa malayang samahan ng mga magsasaka o ginatawag naton nga masaka. Timakon mo na mga kaksyon estudyante pa lang ining si Ka Lando Olalia. Mahilig na rin sa ginatawag naton nga mga welga-welga kag mga protesta, rally-rally, mga kaksyon, Na-remember ko naman ang West Negros College ang una. Nga kada sa bando ba, magpasaka, kung may lapit na gani exam, mga kaksyon, may mga welga na sagwa sa West Negros College. Pinaghabuyan na isang bato. May ara, gani ko ang gate dira sa West Negros, anay, gina-building para di kagwa dira mga tao sa West Negros, no? Tapos, grabe ang trumpa sa lakyan. Amo na masilig naton nga, hindi ba kita kasilig nga do masadya, di ba? Butang naton nga do
doon nahadlok man, haladlokan. Kaya ti ko nagalabay ka dira mga ka-actions tumangan sa West Negros anay. Kasi wala maigo ka bala siyang bato. So mo na. Anya katapusan ko na, kag ang mga nakaabot sa tuangan ng mga nag-eskwela madira, kada mag-inom sila mo naginastoryahan nila, apre, kamusta to ang ato balang tabo anay, balang habuyanay, bato, balang pagwilga-wilga, tabalan to kamo na bala, no? So, mo na makakaksyon ang nyakatabo sa to anay sa West Negros. Kaya syempre, do, almost similar man sa nyakatabo sa kabuhi, isang hubin pa ini, kag estudyante pa lamang, si Rolando Lando Olalia. Para ipadayon mga kaksyon, taas ang grado, taas ang grado ni Lando sa magkuha ini isang bar exam sa itong 1971. So imagine bala mga kaksyon kung ano kataas ang iyang grado, kag at the same time mga kaksyon, kung paano yung balansihon ang iyang tiyempo. Nag-eskwela ka sa Abugasya, kag pagkatapos ikaw aktibo sa pagwelga, kag intrahan mo dira iyang mga rally, nan? Do parehas man sa kay Juan, di ba? Kay Ferdinand Marcos, ato nga presidente ani nga nagtaliwan. Na priso, kag sulod sa prisuhan, naga-review sa iyang Juan para sa iyang bar exam. O gay kiti hambal nila, kung napriso ka kuno, masarangan mo nga magtuon, di ba? Katiway ka sa gibuon dira. Magbasa ka lang nga magbasa, di ba? Kung galing kiti laid gid kung ikaw ya makagwa, pag galing kiti hambal naman nila, kung ikaw ya ang nagatuon para sa imong bar exam, makagbayara ka sang freedom, wala makalagaw ka. Hindi ka kuno makafocus because damo sa mga temptasyon. Depende magurus tao. Kung di ka magbasa dira sa mga libro mo kag pagkatapos inom ka lang nga inom udlay man guro ang seron ang sabton ang mga pamangkot dira sa mga exam, di ba? So amo na mga kakson, mataas ang grado niya Lando sa magkuha ini siya sa bar exam sa tuig 1971. So santong November 12 tuig 1896 mga kaksyon sang nagkanto si Lando upod ang iyang driver na si Leonor Alayay sa isa ka meeting sang Union sa panahon nga ni wala pa nakalabot 8 ka bulan ang Aquino administration. Ti kun isipon mga kaksyon, Pebrero 25 tuig 1986, di ba? Pagpungko ni anay presidente nga nagtaliwan Corazon Aquino bilang presidente sa Pilipinas, may natabo na ni sa mga kakson. November 12 ang pagpatay sa ila ni Lando kag sa iyang driver. So sa sining nga gabi mga kakson, matapos ang ilang meeting sa Union, parehas ang duwa nga wala makapuli sa ilang balay. Pagkabuwas, nakita na lamang ang ilang mga lawas sa higad sang dalan dito iya mga kakson sa Metro Manila. Kaya muna, nakita lang itong mga lawas na sa higad sang dalan. Nakahigot ang ilang mga butko na kagbatiis kag mayara sang newspaper ang ilang baba kag puno sang igo ka bala ang ilang mga ulo kag halos hindi na sila makilalaan ang ilang mga itsura kag ilang man mismo nga lawas mga kakson. So imagine bala nga pamuruan kadra siya nga lupok sa imo nga ulo. Ano bala ka bakod ang imo nga ulo mga kakson? Tiya mo na tungod sa pagpalupok dra sa ilang o sa iya nga ulo mga kakson. Halos hindi na siya makilala. Pero maayo lang kami ara siya sang daw kuan bala daw marka sa iya dra ka batiis. Nakilalaan siya nga siya si Lando. May nagwa ka mga balita mga kaksyon nga kuno ang suspect sa pagpatay sa ila amo ni si Lando kag Leonor Alayay amo ang mga miyembro sa revolusyonaryong alyansa nga makabansa, di ba? O ginatawag naton nga RAM. Wala sang may natabo nga investigasyon matapos ang krimen mga kaksyon. So amo na pagaligit sa uli sa padayon siguro. So gina-insist sa pamilya kag syempre sa mga leaders ban sang di ba KMU kilosang Mayo 1. So muna nagwagid man tuod ang investigasyon.
Ginsugata sa kahakig ang ang pagpakiramay, ang pagkamatay ng daya Lando kag Junior Alayay. Masobra kuno sa 25,000 ka mga tawo ang nag-intra sa ginpatigayon nga kilos protesta sa atubangan sa Camp Aguinaldo sa natabo nga krimen. Masobra sa 1 milyon naman ka mga tawo ang nagtambong sa iya nga lubong mga kaksyon. So amo na ang aton nga ikaduwa nga history sa buong adlaw, which is November 14 na tuig 1986. Nakitaan ang lawas sa unang bangkay nanday Attorney Rolando Lando Olalia kag Leonardo Alayay nga iya driver sa higad sang dalan sa Metro Manila. So amo nagipalupukan ang ilang nga ulo, ginpatay sila mga kaaksyon, nakagapos ang ilang dira nga mga butko, nakagapos ang ilang nga batiis ag may ara sa newspaper sa ilang nga baba-nan. So amo na November 14 na tuig 1986. So anyway, madamo kasalamat sa mga nag-share kag nag-comment sa aton nga Facebook Live. Padayon lang mga kaksyon, kung kamo dira may gusto nga tamiyawan, i-comment so lang sa aton dira nga Facebook Live. Nga inyo makita. Aring ginatamyaw talang mga kaksyon ining mga nag-comment sa aton bag-ugid lamang. Si Richard Esmeralda. Mayong aga. Nice to see you. Way back 10 years. Okay. Okay. Members ang Dos Tambolenios Drum Beaters ang una sa Estefania. Kag nakita ay sang una na. God bless. Sa imo na, sir. Richard Esmeralda. Na-remember ko niya, no? Dos Tambolenios Drum Beaters ang okay. Dra sa Estefania before. Oh. Good morning sa imo, sir. Kag good morning man sa kay Olive Tababa, mayong aga Action Radio, kag syempre Aria, Madam Sir Mayo, okay, Sir Redo, more greetings paliyo, greet to Sisi, Mrs. Alvarez of Ramilo Village, Tangub, and sa mga cousins ko dira sa Sydney and Melbourne, muna ko na bali mga kaksyon Melbourne. Melbourne, Australia. Madam, mga salamat. Thank you so much, Madam Star Mayo, sa pag-comment. And Renato, hello, Sir Red. Okay, joke ko dira. Sige, try na ito basa ako. Oh, okay. Good morning, Sir Renato. Sige, pangitaon. Di mo ginsend sa Action Radio ang FB page. Pangitaon ta, or pwede mo ni marisend liwat sa akon nga personal account, para mabasa naton. Okay? Sa Red Salgado. Yun. So anyway, ginatami naman natin sa isa kabayong aga. Nagpamati isubong sa atong programa. Action Felix Campanil. Nagpapangapi na ko sa mga aga. Anong pares mo dira sa ibong kape? Sinugba nga baboy. Sumsuma niya, no? Kinilaw pare sa kape. Good morning, and likewise man sa kay Sir Ruben Tampos, ganun kapamati isa aton sa mga aga. Ang ginatabi ako man sa isa kamayong aga, si Manang Cynthia Salgado. Dira sa Lacarlota, pamati sa aton, Si Manang Cynthia Salgado, isa kamayong aga dira sa inyo. Kaya syempre, isa man kamayong aga sa kay Cap Freeman Madalag sa Barangay 27. Ganun kapamati man sa aton nga programa. Kanami dira sa iya nga mga furniture, no? So what, isa kamayong aga sa kay Cap Freeman Madalag. So mga kaksyon, iyari na ang aton mga jokes sa subong aga. Eksena sa grocery store, gindakop ni Johnny Tango, nga security guard, gindakop niya si Rugo tungkol sa iya ginkuha sa sulod, kag wala ini nagbayad. Uy, bad niya. Ep! Diin ka makadto, ha? Abi mo, makalusot ka sa ako, na? Hindi ka makalusot. Magwa na kuya, kay mapuli ko siya amon nga balay. Nga man niya nga balabagan mo kuya. Gin panilagan ta ka, ha? Pag sulod mo sa grocery store, wala ka sang bayad. Aray ka magwa ka na, may dala ka, kag wala ka pa yan nagbayad. Abi, mulusutan mo ko, ha? Hindi ka
nakalusot sa akon, tigilan mo kuya. Hindi kuya shoplifter ya Sir Johnny. Wala ko nagapangkuha isa mga ginabaligya diri sa grocery store nga wala nagabayad. Gabayad kuya. Gabayad ha? Gabayad mo nambal mo? Dito ito ano pa ko? Matsaga mo sa ako do bata gabay. Ano na yung ginatago-tago mo sunod sa imong kabayo, ha? Ano na ginatago-tago mo? Ini ho, amo na ginatumod mo? Pusil! Amo ni siya pusil! Imo ni pusil, ti, ginabaligya ni ha? Pusil mo ni. Tuod, pusil ko. Hindi ko pagturuwa. Nah. Dakila naman! Sa mga ka-action, hindi mo na makonsider ko nga shop lifting, Wala ba ginabaligya? Pusil mo to ko sa security guard yung kwaya. Gitaya siya balik. Good morning sa kay Miriam Vivero dira sa may Fortune Town B nag-comment sa aton ha. At syempre sa kay Edward dira. Good morning Vivero family dira sa may Fortune Town B Estefania. Diding Alohamiento, good morning Action Red, good morning man sa imo. Syempre sa kay Aming Cadenas Bering. Okay. Dumalang-alang na kita sini kay Mox Espanyola, happy Sunday Action Red. Kay Nerwin Sakmar, mayong aga. Next mga kaksyon. Isa ka adlaw dali-dali nga nagpauli si Johnny Tango sa ilang hideout para ipabalo sa ila supremo na si Lolo Labron ha. Lolo Labron James nga nadiskubrihan na sa mga pulis kag army ang ilang hideout. Wow! Supremo Lolo Labron nga tukiba na sa mga pulis kag army nga taga-bago ang aton nga hideout diri sa Bacolod. Ano ang paghimuon naton subong Supremo Lolo Labron James? Hindi ka mo magpanik, ha? Hapos na ni ang problema natin. Supremo Lolo Labron, di kita makanto sumukay pakanto na di ang mga army kag pulis sa aton nga hideout. Ka-scary! Lolo! Gani man na Supremo, kay kung magbato kita, kulagin kita sa mga tinaw, kag dutay lang aton mga armas kag bala. May kapitsaran na ako nga solusyon para hindi ka mo magkalaubos diri, ha? Kag baligid ang ulo siyang aton nga kontra. Anong napinsaran mo Supremo Lolo Labron James? Bakanto kita sa bago, kung bakanto sila sa diri sa Bacolod, bakanto kita sa bago, kay para hindi kita makita. Kung magbalik naman sila sa bago, babalik kita sa Bacolod, kung magamo na, baligid ang ilang ulo. Amo na gali, do panaguay gali, Amo na siya, mehe. Dakila naman! Thank you so much, Christine, sa imong joke. Nadiskubrihan ako na sa mga pulis ng army ilang hideout diri sa Bacolod. Ti from Bago to Bacolod, makanto ni ko ng army kag pulis para sila ang arestuhon Ti makakantos na sa Bago. Tapos makanto na naman di ang kwan ko army kag pulis sa Bago, balik naman sila sa Bacolod. Ti tungod kay pakanto pabalik sila maubos kuno ila kwarta sa plite Ti maligid ila ulo. Magklatumba sila kuno ti amo na perde nila kuno ila kontra. Wow. Dogwa sini do cartoons.
Amo lang, isa ka mayong aga sa kay Nerwin Sakbar mayong aga. Kag syempre sa kay Diding Maria Luz Grijaldo Makunat. Good morning, Action Radio. Stay safe always. Kay Mileli Oligo, salamat gid. Action Radio always. Gapamati. Greetings to have a blessed Sunday. God bless. Madamo ka salamat, Mileli Oligo. Next Sunday na naman. Makaka-action ini sa liwat si Action Red Salgado. Madamo ka salamat sa inyo kapagtutok sa atong programa Johnny Tango Rides Again. Next Sunday na naman kita makaka-action. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Number 1. Issue. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.